Sa number 7, pamuno sa Bacolod City Police Office ang nagapaandam sa mga kabarangayan nga hindi sila magpangduha magdakop sa mga nagapatigayon sang perya kag pabulang sa Bacolod City. Ginmando na ni Mayor Alvin Benitez ang moratorium pending sa review sa pagsulundan sa issuance sang special permit sa pagbulang kag perya sa mga fiesta sa barangay. Pandam ni BCPO Officer in Charge Colonel Noel Alino, bisan sa mga opisyalis sa barangay nga hindi sila magduha nga magpanakop kag pasakaan sila sa kaso angot sa pagsupak sa Presidential Decree 1602 kag 449 may kaangtanan sa illegal gambling kag cockfighting law. Sunod sa iya, dumilian ang dapat nga ginadumilian. Nanindugan si Councilor Al Victor Espino nga legal ang paghatag sa permit sa mga pabulang kag perya sa mga kabarangayan kung may mga okasyon sa dig sa City Ordinance 506. Ginsiling naman ni Alinio nga may nakasugtan sila nga sa syudad kag magahinyo siya sang kooperasyon agud mapabaskog ang kampanya kontra illegal gambling. Inimangod nagapati siya nga ginagamit sa mga promotor sang sugal ang perya kag pabulang sa illegal nga aktibidad.